garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gidang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gidang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa matasi nga pagtimulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkamuringon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangbawi kag super detox mo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, Serbi
tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo Philippine Standard Time, alas 7:09. Ang ining nga oras, kadulong sa isang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Dugay na ka ba? Oo, kami. Wala pa gyapon. Pero kay Samo niya, kay di, imbes kamunikan kami tala eh. Mauyan pa kami tala ni Captain. Dugay na ganyan nga. Wala pa na kayong dala na mundi. Doon namin na lang yung taramnan para mapuslay. Inina ang tion ngay palabot sa kahanginan. Mga reklamo nga dapat pamatian. Mga problema nga dapat solusyonan. Ireklamo mo sa K5. Pagpangabuso may ginapaboran nga mga opisyalis ang gobyerno. Ginatapakan nga mga kinamatarong sang tagsa ka mga individual. Mga sektor nga nagasinggitan sang patas nga pagtratar. Aton ipalabot sa nakatungda kag diskusyonan sa kahanginan. Diri lang sa Ireklamo mo sa K5. Balita kag reklamo. Ireklamo mo sa K5.
Mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome sa sining edisyon sang programa Ireklamo Mo sa K5. Kita ang temporaryo nga magatalos sa inyo sining regular anchorman sa kay K5 Aaron Refuyo. Ako naman ang inyo lagad, ang inyo K5 Enrico Tupa Surita Jr. Diri kita sa adlaw sining Domingo, Pizza 2 sa bulan sang Marso. Marso nagali subong ba? Dasig lagi matapos ang bulan sa Pebrero, kahit 28 diya sa gid ang bulan sa Pebrero. Ang bulan sang Marso hasta naman ni 31, malawig-lawig naman gawa mga K5. Domingo, nakasimba ng tanan o kung ang iban nagabarikutot pa sa ila hiligdaan. Pinakauna ining Domingo sa 4 tanan ka mga Domingo or 5 tanan ka mga Domingo sa saning ikatatlo sining nga bulan sa karon nga tuig 2025. Sa gyapon kita ang magadulong sa inyo sa ang malabing talupang dulseng mga balita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Kag of course, may isyu naman kita karon, may reklamo naman kita karon nga pagatalakayon sa aton sa ring nga pagpangalagad ang buho da sa isa kadalan sa may city proper sa diin nga lugar kay gitutukan ini K5 EG Cordova. Kay kung kaisa ang mga dalan ta kun di mo tulpang daan sus base kung mabulasot ka bla kag matipalo ka mabali. Kag kung kaisa nagatugaman ini sa mabugat sa dalagan sang trapiko kay ti ang isa sa ni ka lane akupado mo ilabagi ko masako sa nga dalan. Ipalabot ko sa mga concerned agency ta ang ining reklamo sa dako sa nga buho sa isa ka dalan sa may city proper mga K5. Alas 7:15 sa ato sa pagpangalagad ang ining oras sa dulo sa isang Klinika Ditex 500 na superior antioxidant. Sa piyak nga bahin, subong man nga adlaw, amo ang highlights sang aton sini na pagsaulog sang Parao Regatta Festival 2025. Masako-sako subong ang distrito sa Arevalo. Ilabi lagid dira sa may area sa coastal town. Siring pagsaulog naton sa Parao Regatta Festival. The oldest pinakatigulang siling event diri sa may pungsod Pilipinas. Amo ning mga pilalanggid kamadalag ko nga event diri sa may bahin sang syudad sang Iloilo nga ginatagan importansya mga K5. Kadamo man diri sa mga pangayaw nga mga kauturan naton nga nagapasakop sa saring Parao Regatta. May mga kategori ini depende sa kalabaon sang inyo saring baruto. Gamit lagid ang ining paraw. Kaysa ang una silang simpuay misang makina mo. Paraw langgid mga K5. Iniya kontanda kaw. Pagkasunod ni kung saan ang huyop sang hangin. Usually nagpasakop sila mga taga-Banwas ng Tigbawan, Banwas ang Laganas. Kag of course may mapangayam rin naga-intra alin sa may isla sang Boracay. Ibaloon naman karon ang pinakulisting nga sitwasyon kay hambal naton subong aga amo ning highlight na sang Parao Regatta Festival 2025. Kahapon gin patigayon ang ining samba sa Parao, gin dugukan kagin lantaw man ni sa nga madamo naton sining mga kauturan mga K5 ang ining gipatigayon kagabi noong sinamba sa Parao. Kay diriya makitaan mo sini ang pag-sinaot sa mga kalakinhan, kababainhan naton, mga siksi sila mo. Di isa man sa mga ginabantayan sa saring pagsaulog naton sa Dinagyang Festival mga K5. Bilang recap lang kay may mga ginpasidunggan, may mga awards kahapon ang ining managpasakop para sa sinamba sa Parao Regatta 2025. Sa nagligad ni ang champion ni halin ni sa West Visayas State University ang ining Grupo de Luwaste. Pero ang ila sa ning kampyonato
na agaw now sang grupo Ilonggo di Saltatores sang Halanduni Memorial National High School. Amo silang gikilala sa nga champion sa sinamba sa Parao Regatta 2025 mga ka-K5. Kag ang grupo del Oeste, amo ni siya ang nangin first runner-up halin sa West Visayas State University. Samtang ang second runner-up mga K5, amo ning grupo Bailarines del Mandurriao sang Mandurriao National High School. Amo ni ang mga major awards na nga ginatag sa mga nagpangibabaw, nagdalaog mga K5 sa gipatigayon sila nga sinamba sa Parao Regatta 2025. Ang pila di ka minor awards, ang Best in Street Dance, ang Grupo Ilonggo di Saltatores, halin sa Landuni Memorial National High School. Best in Production Design, Grupo Bailarines del Mandurriao sa Mandurriao National High School. Best in Discipline, ang Grupo Baile del Obreros of Barrio Obrero Lapus. Ang Best in Costume, ang Grupo Bailarines del Mandurriao sang Mandurriao National High School. Kag ang Best in Origin or Original Composition, amo ang Grupo Ilonggo di Saltatores halin sa Landuni Memorial National High School. Kag ang Best in Music mga ka-K5, amo ang Grupo Ilonggo di Saltatores sang Landuni Memorial National High School. Kag sumuman ang Best in Choreography, amo ang Grupo Ilonggo di Saltatores sa Landuni Memorial National High School. Kag sumuman ang Best in Do Performance, ang Grupo del Oeste of West Visayas State University. Amo ni mga K5 ang nangresulta sang sinamba sa Parao Regatta 2025. Isama ni sa mga ginakaduan kag ginalantaw eti kapon may mga gipatigayon sa ninga mga rerouting ay ang mga mayor man nato madala nun sa may downtown area asirado man para tagan ligwa ning sinamba sa Parao Regatta 2025. Amo ning mga kabilugan ang mga aktibidades in koneksyon sa pagsaulog naton sa Parao Regatta 2025. Tisubong din highlights ang palumba sa Parao. May mga lugar na silang kadtuan, kaglakip man mga K5, pakadto ni sa may area sa Gimaras. Amo ni nga dapat kabalo kagid nga magpasunod ni Blas sa kwan sa direksyon sang hangin. Kay isang una sa aton sining nga makatigulangan, way pa ganyan ba nato ni sa mga kwan niya makina mo. Ang ilalasin nga basihan niya ang direksyon sang hangin gamit ang ining Parao. May mga gina-adjust sila mga K5. Yang ining mga contest, amo ni ang asiling naton, depende sa ginintrahan ninyo nga kategory. May mga kategory siya, kategory A, kategory B, kategory C. Depende sa kalabaon. Sa inyo sa nga baruto, kung diin ka mo na lakip sa kategory mga K5. So damo subong tawo. Kag of course may mga rerouting, may patigayon sa nasambit sa nga lugar. Amo ni nga kumagkadtog na subong sa may bayin sa Santo Niño Sur. Ma-traffic na kay amo ni subong ang sentro sang aktibidades in koneksyon sa pagsaulog naton sang Parao Regatta Festival 2025. Alas 7:21 sa ato sa nga pagpangalagad. This time, ato na iga-check ang koneksyon naton sa ato sa nga K5 News Patrol. Ibaloon tanay pinakulisin nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo. Domingo subong adlaw. Ang iban sini propahuway anay. Now it's a family day. Basta Domingo kuno simpo ni isang pamilya nga mag-ulop danay, mag-lagaw. Kay usually Domingo amo niya ang day off sang kalabanan. Pero diri sa aton sa K5 ang day off niya Sabado. That's why nga tisubong nagapangalagad kita sa inyo sa mga K5. Ibaloon tanay ang pinakulis ng sitwasyon sa palibot sa ato sa syudad sa Iloilo. Kay usually sila basta Domingo gani matulutaw nyo magluwas agad kung makalabay ikaw sa mga gwa sang simbahan naton nga dungan bla tapos ang misa amo ni kung kaisa nga medyo maapektado man ang ato sa dalagan sang trapiko. Sitwasyon
sang palibot sang syudad sang Iloilo upod kay Kaki5 AJ Cordoba. K5. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Kaki5 AJ. Yes, Kaki5 Enrico. Good morning. Good morning. Anong mayogid sa aga? Mayo gid Kaki5 Enrico, no? Kay mataway ang dalan. Tapos madamo kita sa makita nga nag-jogging, lakad-lakad. Sana mga all, lalaki. no? Yung mga lalaki. Lalaki, why upod? May araman, Amo nami ya ko jogging may upod kay K5 AJ. Bisan ano ka layo kag ka asal nga ton malawig nga dalaganon kung may upod ka lang daway kabatsyag sa nga kakapoy. Titi ka mo ng panglugayawan ni ho? Magkakakuan ka mo Sunset Boulevard? Yes, Kaki5 Enrico, no? Pakato kita subong sa distrito sa Arevalo, no? Kung sa diin, no? Ginahiwat ang isa ka na naman ka dakong event nga para Origata. So, mali Kaki5 Kim, Mang Litson ni siya, no? Bao, Mang Litson kagidahan. Halong-halongan mang emotion ni nga health. Kay ko sa bagay, abing lechon, Kaki5 AJ, karami ibang kanoon ng lechon mo, galing kay, kung kaisa daw matamom lang mabusog, no? Pilagi kaon, mabi ka lechon. Why ko ng problema, kay may DTX 500 man Kaki5 Enrico. Amoged ka, prepara na sa Kaki5 Kim, kaga fresh na fresh Kaki5 Kim. Ambot kong kapaligo na. Ambot din sa iya. Tiha mo tamot ba si K5 Kim? So today, ang video nyo subong is nag-agi ka mo kina sa Sunset Boulevard? Yes. Grabe, damo gyapon kwanto no? Karadto ka K5 AJ, no? Basta weekend gani ang Sunset Boulevard puno-puno gidya. Labi na Kaki5 Enrico sa tiyon sa hapon, no? Damo gid. Hapon sang Biyernes, tapos subong adlaw sang Sabado kag Domingo, amo gining mga inadlaw nga damo sang tawod sa may bahin sang Sunset Boulevard kay K5 AJ kag ti isang daan diyan kuan laktura na kumagkadto sa Banwa sang Uton. Kag tama gid ka accessible kay hindi traffic. Diretso pero inay lang kamo kay kadamo-damo sa nagkatabo no sa bahin sang Sunset Boulevard, no? Sa nagligat siya ni may rider nga binungguan sang isa ka sedan, no? Sang isa ka auto, binawian ito sang kabuhi, no? Kwan pa to ang daw passer sang criminology ka K5 AJ. Yes, Kaki5 Enrico. Hinay-hinay kag dapat ato sa city government, no? Kung sino madra ang nga concern nga agency o kung DPWH, dapat may mga signages sa K5 AJ. Now, kay kung kaisa, way kabalo cruising, nagdidiritso, galing imo sa nga dalagan, labutanay ka mo sa cruising ka K5 AJ? Kagang akong gani pa nila Kaki5 Enrico, no? Dapat gimbutang nila sang strips line black. Para before mag-approach ka bala sa cruising, 50 meters before, mag-alarma na ikaw bala nga nag-undag. Ang tawag ang rumble strips. Rumble strips, usually sina, basta cruising ka mga K5, ginabutang nga ina sang rumble strips, inang putin lang kung mag-agi ka na, gina-chug-chug ka K5 AJ. Kay ina para ma-aware ikaw nga cruising, kaya dapat maghinay-hinay ikaw. Yes, true good. Kay kunway na, ilapinagid ko ng imo sinibi nga gina-bas-bas nga dalan, ginausoy nga dalan, main highway, diretso kagid. Pero way kabalo, may naga-cross gali, ti pariho la kamo way may nalungong, ati sugot anay kamos dalan Kapit pa ako nakaturtugong? Ti amo na dapat butangan sa pila ka masay ni Jess sa may area sang Sunset Boulevard, no? Para malikawan ta ang disgrasya kay kung basihan nato ng record sang Traffic Transportation Management Engineering Unit, no? O kung Traffic Enforcement Unit, nagagwa nga 4 na no? Ka mga aksidente ang natabo sa may Sunset Boulevard, mga Kaki5. Tiway takbalo kon apilan ng klamatay kay lately niya natabo, no? Patay gito ang nasambit sa nga biktima. Kung kay sabi, makulat pa kita
nga may matabo before naton nga aksyonan. Dapat given na yung mga among sinay nga sitwasyon na damot sa ni Jess K5 EJ. Yes, K5 Enrico, tsakto gini na. Batasan daan ka Pinoy nga kung hindi paglukpan, hindi mahulag. Oo, pasagan big batasan ka Pinoy daw runner. Kabalo ko nga ang runner. Kaya kung runner ikaw, hulaton manay maglupok before magdagan. Tingay kung way pa kalupok magdagan ka, disqualified ka man. Ugaling kaysa tutuod ya, dapat nga maging proactive kita, no? Before pa may matabo, gina-anticipate na naton nga dapat amo nagbutangan ta, damuon ta sa energes da, kay base kung may matabong aksidente, tiway giya magsala, no? 4 ka mga aksidente na ang natabo, sining bulan lagi sang Pebrero, no? Base ni sa record sang Traffic Enforcement Unit. Ang una nga nagluntad, Pebrero 9, nagbungguanay ang 2 ka pick-up, bangod wala nagbahar ang 2 ka mga driver. Ang ikaduwang tabo, sa Pebrero 17, wala natulpangdan sa multicab ang primero nga salakyan sa interseksyon, rason sila pagbungguanay. Pebrero 19, nakabunggo ang motorsiklo sa likod sang wing van, nagintunaam to sa kamatayon sa motorcycle rider. Kag Pebrero 27, amo tong criminologist board passer nga bungguan na sa sang auto, kag ang dimalas re kay nabawian na sa boy. Botilingon sa 4 ka aksidente, sos Mario Josep Duana ang binawian sa kabuhi sa Sunset Boulevard. K5 EJ? Yes, K5 Enrico, no? Kung isipon yan wala pa 3 ka bulan nga nag-open ang Sunset Boulevard, no? Daw ang pag-open sini January 25 mo, hindi kita magsala, or January 24. Ba before to sang highlight gid sang Dinagyang Festival man ang pagbukas. Manugduak bulan sa Pebrero pa lang nga lagligad bulan. 4 yang natabong aksidente. Wala mo kanami magpadasig ka mo. Pero dapat pa sa driver halong kita kabag ginay-hinay kay bala naton damo da nagakadto, damo da ang mga salakyan nga dila man nagalabay, no? K5 EJ. Daw man ang iban gani, kibot kita nga, sus Mario Josep, gabalikid ka kay pamatsagan nila ang Sunset Boulevard racetrack. Grabe ang ilasan nila kung saan magpauwang. Labi na gid ko ng ilasan ni nga tambutso bla, modified ka K5 EJ. Bako nami kita magpauwang. Ginabalikid ka katawo da kay tamak tungod, katunog imo tambutso. Pero ay kabalo nga, biya ginadayaw, glit imo ginabuyayaw. Wala mo ibalo pa sikat ka K5 EJ mo, puga-pugaon lang motor nila, salakyan nila, nga modified, ay para ko nung natulukon. Pero ay kabalo, biya dayawon sang nagakwan siya, nagalantaw, glit imo kay sa ilas pa min saron, bao sinaktunto gido. Glit imo ginabuyayaw, kanaya K5 EJ. Sakto gina K5 Enrico, no? Kag kung matunog ang tambutso, mas kinserbato sana ka sa busina sa sunod mo, hindi ka kabati. Oo, gani. May ordinansa man ang syudad sa mga motorsiklo lang mga modified, matunog ang ilasan nga tambutso. Pero kung kaysa hindi man mataymingan, gumadakpan K5 EJ. K5 Enrico? Go ahead. Kaya may ginpuro pamangkot kita, no? Nga kung open pipe ko na ang tambutso, nagatanlas ang motor. Amo nambal nila kay tiway ko na sa may nagabalabag. Kita sa una na uso ni Angkwan ang palumbaan na isang motor. Dako ni pustanay lang sa una K5 EJ mo sa may C1 Road. Sa may area sa may Banwa sang Uton man. Sa una na sa may Barangay Pakyad. Kada mo damo sa una nga mga pustanay galing kay ginatutukan masang Uton Municipal Police Station doon unta to pro ay takbalo. Sa una gani hindi lang ya motorsiklo K5 EJ ga karira da hasta mga four-wheel bla. Mga sidan, gapusta na, dyan sila sa una. Isang una, dumduman ko sa Dumanggas, may tumanto, sa Coastal, sus Mario Josep, ang galantaw, to din nalasa, man saan nga, nagpalumbaan na yung salakyan. Kumala, mandala, nabi niya kung delikado K5 EJ. Isa gani subong ka Banwa ka K5 Enrico, no, sa bypass road. Kung isa ka kakibot nang kita lang magpuli kita nga ginapatungan kita sang naga-drag race nga mga pamatanon. Ambot sa no pa na aksyonan da sang mga Banwa da? Sa di nang area da? Sa 4th District ti pa dakop to sa pulis pa balo kay ti illegal ta mo kag tamak delikado ang K5 EJ. Dili sa may syudad, may ordinansa na yan, no, nga gintukod nga bawal
ang ining mga pagpalumba sa motorsiklo or any four-wheel vehicle, kaya kita lang tamak delikado kasi syudad niya makarirahay ka mo. Sa una niya, no? Siyang tiyempo gamay pang salakyan, ang ginahimo na nila nga kwan, nga karirahan nga dalan, diri sa may dalan Ilopeso, halinda sa may WBSyo, pagkanto sa Luna, kayo diretso na K5EJ. Amo na sa una, imo lang restrict na ang dalan Ilopes, lapos sa dalan Luna. Di pinapangdakop man to pero ang ilas yung style to, drag race sila, kaagahon. Wild lang sang tawo ka, wild sa lakyan, pero ginapang dakop man siya kumaabdan sang pulis na, kag sa uligin, patambayang is patrol. Di paano kapag ka drag race kay may pulis na K5EJ? Pantay sarado na. Di kumusta to yung reklamo? Iulayhon ko lang tong reklamo mo sa dalan. Sige, pwede kita. So, sa din nga lugar ang may buho na? Sa Halandoni Street. Halandoni Street. City proper. Sa may San Agla. Sa may San Agustin. Kay, sang nagligad kay Pab Enrico, ginreklamo man ni Saton. So, Tiway gapon mahatagan importansya? 2 to 3 days, gintagaan, ginkayo. Ginkayo, pero ang pagkayo, temporaryo. Kung sa mga bali pa, ginlaki-lakihan lang. Tapos, ato naman ginsikyar, kay nato nagyan, kagin picture naman nato, nga nakayo na ako, siling tato ka namin, kay Pagasig. Sos, huwag ganun isang kasimana, lusbot naman. Ano pag-imo na nila? How kuha lang nila? Ginaspaltuhan lang nila? Ginapinan ka plywood sa dalom, tapos ginbuhusan. Iwat kabilya. Daw sa unhan lang ni kakwan, no? Ka-flyover na, no? Yes. Di ka batas kasi na nga syurad ta mo ning hitsura? Kadalan tao? Kag ang isa pa kay Pab Enrico, ka problema, no? Sa tion blang nga may klase, nga mga rush hour, gatugag sa traffic. Ti pertin dyan ka traffic sa lugar da? Sa may dalan na lang doon traffic na istoryahan mo imo nga kung mga rush hour da, aga, hapon, ti si Pablo na occupy mo timong isagid ka lane, no? Paano ka di akalabay? Siyempre pa-left, kuhan kay area dyan, left side ka Ti, kung kasunod danay ka mo da, hindi, traffic, hindi mapundo, kag malusot ka kay 5EJ? Yes. Yes, correct kay Pab Enrico. Ti, amon, liburo tangan talang kaguma. Amo na sa subo ang high-tech na early warning device. Oo, ang early warning device pa nila, gwapo. Nasang nagligad, di ba nakwanta man na ireklamo mo sa K5? Di na solusyonan sa una? Oo, nasolusyonan na, ginsiminto. Tapos, pa nagyan naton, kayong palabot man sa aton sa nagarkila sa diraman bilang establishmento, kaya nabudlayan sila kuno mag-parking. Paano nga nakayo ka nag-amo naman siya na? Ano ginbutang-butan nila ka oro asfalto na? 3 lang oro kilo ka siminto. Mario Jose po. Tama man delikado. Ay na anong binutangan nila kaduwa ni ka guma kag duwa ka kawayan nga ginpintahan nga yelo. Ay Mario Jose po. Why na gid sang warning di ba si mayad-ayad kay 5EJ. Binutangan pa nila dun sang plastic. Only in the Philippines gituo do. Ano man nga pang ubraman? Sa sanonit, pilanik bulan nga ginreklamo tapos ginpasiminto da. Ti pasiminto nga nag-amo naman na. Kay Pab Enrico, kung sa mga umana may tanom na nakasaging? Ti laban-laban gid ti kadako ka buho daw, way ni matalpangdan, way ni makitaan nila. Basi iyan ni ka DPWH na Mario Jose po, sa kagamay-gamay lang di kita makayo. Ti nagligad, ginkayo nila, pero pagkaligad sa pilaka, si Mana, binulan na gaamo naman sitwasyon da. Way gani ba si Manahan? Ti ano na itong imbutang to nila, o aspalto lang gid nga maulanan kag mainitan. Way na? Yun di kung nga sitwasyon ni aton niya. Ay nang mapakita lang mula sa tao nga kung nabigin aksyonan, madasig. Gali kay substandard man. Ti isang kagamay-gamay lang tulukab lang kung ano ning huol kag isa pa base ko na hubog ka na.
Way katalaw pangod, makuha ka man, mahulog ka pala K5BJ, kaya hindi man tanan ng tabunan mo. Ginta ko sa ako, siya ni naton ginakakip Enrico, no? Mga tunga gid sa metros ang kalaparon niya. Lapad-lapad, kung ay ni gimbutangan at gumalaban-laban, pagkahulog mo na, lapos dalong. Pinoy. Oo. Hindi, kung may pili pa rin yan, mukha na kami. Nasa report ko, Okay. Yes, kay Enrico. Oo. Ipalabot ni sa concerned kung sinone, base yan ka DPWH sa Iloilo District Engineering Office, no? Diri sa may syudad ang ining pagkayosing buho K5EJ. Yes, kay Enrico. Ating wala nato na. Okay, tama ka, delikado ang area da, no? Amuti mo. Palawat ang syudad kay Iloilo. Nag-aisor niya sa panulukan niya sa mga nagabisita di sa aton. Nani ka syudad ta katinlo, tapos may buho, amon talan ni pagplastaan. Sino man ding mga concert agency, may paguro sila pang buslog sa dalong. K5EJ? Yes, kay Enrico. Laboto nato na. Iyan ni sakop sa anong barangay? Yan na guro ka barangay San Agustin. Oo, basi ko mapalabuot naman sa kapitan sang barangay San Agustin, yung concern kang palabuot naman sa syudad ta. Kay on the part sa mayor, basi palabuot sa kung yan ka DPWH Iloilo City District Engineering Office. Ang ining mga buho dyan sa may dalan na lang dunit BC Street ginasako ginang nga dalan. Tapos, amo ning makitaan mo daw bukot mayad pa. Tapos ang early warning device, kawayan pinintahan pa ka yellow. Kay K5EJ? Yes, kay Enrico. No? Kakita lang kita sa mga warning device nga mo na kay Enrico. So, mo. Gani, isyurad ta di. Amo na yung gamiton mga early warning device. So, pigado ng gidaw. Why na kita sang manin anilabing nga early warning device. Tapos, butangan mo pagid sang plastic na. Ano pa matsaga nyo? Ikog sang burador. Nga mahalupad na. I-check na ni sunod na kuhan nga may nadlaw. Ang barangay kapitan, kakino ni sinone nga agency dira nga lantawon ta kung saan oning gid ipakayo ni K5EJ. Kaya basit Domingo bla. Why bang yapon naman yapon? Ay, sus mag-iusip po, Yes, kay Enrico, noted gid Ara na kamo sa area da? Oo, ari na kami diri mo. Layo pa lang pa ni Maho doon. Ginutom na ganay kami ni K5 Kim. Si Olay, yun yun lang nagurang sitwasyon. Kaya why naman kita break doon diretsyon ni K5EJ. Kumusta rin sitwasyon? Ara si Ma'am Kim da? Pangitaon na to siya kay nagbulagay kami nga duwan, nagbuka kami. Basi ko nagpiknit ato ka panit ka lechon. Laban gid. Layo pang laktan nyo? Pangitaon na to siya kay hindi siya nagadtuma. Sige lang kung ano tawagan na namon sa iya sing cellphone K5EJ. Salamat gid. Sige kay Enrico, no, ang ining situation report no kagang ining balita no ginadulogit sa inyo sa Malwan San D3 Bayo kag ni K5 Reis o malay nga palang kagina tagapututan. Kaupod sa area si K5 Kim Kaloyo kag si K5 Ramilo Palik ini naman si K5 EG Cordoba para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko katalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News 7. Salamat kid kay K5AJ Cordoba. Saan naman kita ni aksyonan ni kung may matabo naman dira. Basi kung may mga nagatanga-tanga lakat sa dalan dabla. Although kati may binutang man nga early warning device. Sos Mariusip, amo niyang ka-highly urbanized cities ta. Ang early warning device kagangaton sa nga binutang das buho guma. Daw hindi man ka-level na ton. Ang area dira masako dira mga K5 no. Dira diyan damo no nga nagalabay nga salakyan kay tilapit diyan sa eskwelahan sa University of San Agustin. Kag balata naman nga lapit na sa dalan General Luna. Nga General Luna niya amo ning dalan nga pinaka traffic nga lugar ko mga rush hour. Kay amo ning tawag na nga University Belt. Kadamo na sang eskwelahan. Kag pila pagid ka mga hospital pagid dira. That's why nga kung hindi ni makayo, ti apektado gidya kay paano ko naklabay abi
Ayan, pamungguan mo sini. Isa gidya kalin ang apektado sila, no? Ti ipalabutan ni ang concern dira kag siyempre sa barangay officials, no? Basi kung barangay officials may nagpamutang sila. Dapat susut-suto nyo na kita ang area nyo na, no? Kamuda ang Iloy, kamudang Amay, or problema sa barangay da, dapat i-address nyo na. Hindi siling niya nga lahog-lahog nga problema na. Ay una-una, apektado ang lakat sa aton siling nga trapiko na. Pagabot sa Lunes, area na, grabe ang traffic. Kasi apektado madang iban siling nga establishmento, bako sa tubang silida, sa siling sambit siling nga buho, ti paano kadaya ka parking abi? Okay ba na natin, damo pala sa mga establishmento mo? Di sa kilid siyang dalan, sa tubang mismo ni siyang dako siling buko. King kayo naman ko siyang ligad, ang problema nga ang guba naman. Gin laki-lakihan lang. Ang sa aton lang problema, may problema kita, hindi lang natin tayo yun, nga kayo ang ini nga problema, kundi nga pagkaligad sa pilak semana, pilak bulan, guba naman bla. Ikaw nagsulit-sulit lang taton sini. I-follow up nato ni sa mga concerned agency kag syempre may mo nga iyan sakop sang Iloy City District Engineering Office ini nga dalan kag syempre sa mga bahin man sang city government aton sa kay Mayor G. Petrenya sa rin tulupang dan taman yo para masut-sut kung sino dang concerned agency o kung base masalangan lang sa syudad na mapasimentuhan ang ining sambit sa nga dalan kaya bagay aton gamusing ni sa katahom sang aton sa nga syudad sang Iloilo mga Kakif. Alas 7:44 sa ato sa nga pagpangalagad ang report ni K5 AG Cordoba na doong sa klinika D3 Bayo. Subo K5 nga tsimpo halungan ginaton ang ining kaso sang dengue. Maigo kita sang dengue virus. Kay damo-damo subo naman sang kaso. Ari pa lang kita sa bulan sang Marso. Sa sulod sang 2 bulan, malapit-lapit na 1,000 ang kaso sa may probinsya sang Iloilo. Kaglakip man sa may syudad, may napatay naman tungod sa dengue mga K5. Usually, amo gining problema kada tuig. Ang pagdamo sang kaso sang dengue mga ka-K5. Halong kita kung ang atos nga balay, yara sa balahaon singa lugar, ukon matubig sininga lugar. Nga mo gining paborito nga balayan, sang lamok nga mahimo carrier sang dengue virus. Ti ang mga sintomas na may hilanat ikaw, may kaupod nga pagsakit sang ulo, pagsuka kag pagpalnakit sang kalawasan. Kung kaisa, may nagatubo inang apula nga rashes na sa imo guya ukon sa dughan. Tinitanan niya sintomas basi kon may dengue ka mga kakipay. Mag D3 Bio ka. Kaya ang D3 Bio isa na ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3. Pariho may maayo ning natural antimicrobial properties labi na batok sa mga viruses pariyo sang dengue. Ang medium chain triglyceride nga halin ni sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo ang lawas ni sa monoglyceride. Isang na ginatawag sini nga monolaurin. Ang monolaurin nga lin sa D3 Bio ginakabig ni isa sa mga pinakapektibo kag pinakakusog na natural microbial sa aton sini nga palibot. Ginapanami isang D3 Bio pinagi sa MCTs ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sang aton sini nga lawas. Ang vitamin K isa ni ka fat soluble vitamin nga gapugong sa sobra nga bleeding o kon pagdugo kung ginadengge ka. Diba kung ginadengge ka, kung kisa ginadugo, kung ginasunggo ka, magluwas dira, ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga mo siya nagabulik sa pag-process, sa pagpataas sang ato singa platelet. Wala mo kung dengue ikaw, naganubo ang imo singa platelet, amo na ginamonitor. Kahit kung magdubo ina, ati delikado base kung magambal ka nga, goodbye, universe. Base 6 feet below the ground lang kantuan mo. So ang D3 Bio, ginapataas ang imo singa platelet, nga gabulig man, makalikaw, ang lawas sa pagdugo, sa pag-bleed, kung na-infect ikaw sang dengue. Tinluan ang ugsaran palipagbalayan sang lamok nga dala sang dengue virus. Likawan mag-stock sang tubig nga way sang taklob sa ato nga balay kag syempre mag D3 Bio ang superfood supplement
para layo kita sa dengue. Kung narangkaso ikaw, inom ikaw sa D3 Bio para ikaw ang mag-ayo. Ang Klinika D3 Bio, available din sa mga klinika outlet naton mga K5. Halong kita kay may mga D3 Bio nga galagaw sa merkado na nga pike. Na ginailog nila kay ti balaan nila epektibo no. That's why nga iban kung sa diin to gani mabakal, ginailog man nila so halong kita. No, kay imbis basi kung mayad ang pamatsyag mo, pasibla maglala kay piki ang emosyon nila bakal. Para hindi kita matuntuan, mas scam, mas mayo mo bakal sa mga klinika outlet naton. Kung magamba kita ang klinika outlet, na sa may syudad sang Iloilo, napamtang sa may Dalan Ilopez, sa kilid sang St. Robert's International College. Ang klinika outlet naton sa Hilira, now sang Robinson's Place Haro. Sa may Banwa sa Mayag-Aaw, ara kita sa may Baybay Norte, sa kilid sang MCR Agri-Venture. Sa may bayin sang syudad sang Pasig, sa may barangay Poblasyon Ilawod, no, ang atong clinic outlet, kay sa Banwa sang Kalinog, yara sa may Coast Mart Kalinog, mga kakiba. Sa available ang mga klinika products naton, no, under ni sa kay Doc Ramel Itangoy sang klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center. Magluwas dira, no? Kung hindi man natuluyag nga matubuan sa mga bukol-bukol sa lawas, kag mahimo amo ning tunaan nga ma-cancer kita. No? Kung sa diin man nga parte kunong klase sang cancer, mag-inom man kita sang Klinika Ditex 500 kag subuman ang MyTC. No? Kay ang Ditex 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties agud mapunggad ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kamasaligan ang potency now sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract. Now, halin ini sa panit sang tubo, mapait ni nga parte sa nga panit sang tubo kagin extract, no, para nga mangin component sang Ditex 500 mga K5. Ti mataas ang flavonoids, ang polyphenols ini halin sa desugared sugarcane extract nga makakontra sa pagdevelop sang cancer. Parisan nyo sang MyTC. Ang MyTC kinahanglan tagin sa lawas tang vitamin C. Because speaking sang MyTC, sang vitamin C, MyTC kita mga K5. Kay isa ni ka-alkaline nga vitamin C pwede gini mainom, no? Bisan wa kita sang kinan-an di magsulaba ato nga sulok-sulok. No, kag lakip man diri, kampiyon ini, no, sa immune system, mediator ka man nga pakusog sa ato nga immune system capability sa good patyon maguba nga selula sang aton lawas pinagi sa ginatawag sila nga apoptosis o kon bag-o pa man ni mag-mutate maglapta kag mangin kansero. Hindi na maghulat pa na nga magtubo ang bukol sa lawas, proteksyonan ang kugalingon, mag-Ditex 500 kag MyTC adlaw-adlaw ang ato sini nga imno. Ang Ditex 500 kang MyTC, mga di kalidayon nga produkto ng Doc Ramel Itangoy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Available man na sa mga gipanglawag naton nga mga klinika outlet kag siyempre sa mga nagapangunang nga butika sa inyo sa nga lugar kag pwede gid ma-order sa Shopee, sa Lazada kag sa TikTok mga kakifa. Alas sa 7:51 sa atos nga pagpanglagad. Good morning kay Ma'am Nadlin Shautong kag kay Sir Jason Daria. Aga monitor gid mayong aga gid. Alas 7:51 alas ka kay 5 Kim. Iga-check naton pinakuli sitwasyon direkta na sa bayin sang distrito sang Arevalo. Kay subong adlaw amo ning highlight daw sang Parao Regatta Festival at 2025. Ginakuan man ni ginakadtuan man ni sa mga turistata, no, ang ninsambit sa nga event, although nga hindi kini pariyo sa sang dinagyang festival, pero amo ning mga madugay na ang mga festival sa syudad sa Iloilo, ang ining Parao Regatta Festival 20 at 25. May pakontes ni sa Parao. Iga-check naton kay mga pila naton mga opisyal sang city government, no, ang nagatambong man sinasambit nga kahigayon. Opo, K5 Kimberly Caluyo. K5 News FM Live Report. Yeah, si K5 Enrico, tawag na, nag-prepare na diri ang aton siring nga mga pumalasakop, no, para sa tawag na, para sa Parao Regatta 2025. Ang balon ko pa kami, Wibra, meet ka, Enrico. Oo, pining masubonglik ka, Wibra, pag ka K5, Kim, no? Ay, sa K5 break na opening man subong sa Wibra ato sa may Antique. Pero subong nga aga, diri kita sa may area sa tawag na Santo Niño Sur sa distrito sang Arevalo, syudad sang Iloilo.
no, ipatigayon ang highlights sa sining Parao Regatta. May sailing competition kay 5 Enrico. Kag may nalain-lain yung mga grupo as you've said, as you've mentioned kay 5 Enrico, no? May mga taga-Dreaman sa mga areas, coastal areas, diri sa Iloilo Province na nag-join. Lakit man, no, mga pangayaw man from Guimaras. Taga Boracay. Guimaras, Boracay, Aklan. Oo. Bisan mga pangayaw na kay 5 Kim. Sang una daw sila niya kung isang nag-dominate man mo. Oo, tigay siyempre sa ila dito, normal na lang man bala ang sailing na ginatawag kasi 5 Enrico, no? To diri, so amo man yung ganyan nakabig nga tawag na pinakadugay man nga sailing activity, no? Or sailing event diri sa may pungsod kay 5 Enrico. And so buong damo naman diri sa mga dumuluo, no? Kag mga nagalagaw-lagaw diri sa may area, may mga foreign nationals naman gani kay 5 Rick nga nagpadulong diri, kag nakaplastar man diri, nalain-lain man diri kung gusto mo magkaon sa mga seafoods. May mga stalls diri kay 5 Enrico. Galing kaya mo na dapat may kwarta ka. Amo na problema kung may unod bulsa mo. Wala problema wala problema sa pililian sa pagkaon. Ang problema kung may atawag na inog bakal ka kay 5 Enrico. Kung sa mga pagkaon may problema. Ang problema sa kwarta. Pero kumusta na mo tawod na kay 5 Kim? Damat pa lang man kay 5 Enrico, pero so far not. Pero makasulod pa da, no? Kung mga pampubliko nga salakyan pasulod da, makaya labay pa da? Hindi kasi 5 Enrico, hindi ka labay. Ang mga PUGs, kag mga PUGs naton. Ginsirado gid. Even mga 8 right gani, may signage kung diri hindi kasulod. Ang allowed lang diri nga makasulod ang mga private vehicles kay 5 Enrico. Like, mga VIPs mga VIPs kasi 5 Rick. Pari ka patrol ta suluda. May obligasyon man rin sa Parao Regatta. Pag ang iban ba lang ang mga gusto man magturutan-aw kasi 5 Enrico. Pero within the area, hindi pwede ka parking. So mangita-ngita kagad sa parkingan mo nga medyo malayo-layo. So diin ang kwan, diin ang ila sa ning no entry nga ginbutang dito sa may breakthrough pasuluda o kon sa ulunhan lang gid kay 5 Kim. Dira lang din sa ulunhan kay 5 Enrico no sa So for example, ako may private nga salakyan ko, kung magkadto ko da, malakat-lakat igo. Kay 5 Enrico, makasundot ang private o galing kay mangita kagid sang parkingan nga malayo gid diri sa event area kay 5 Enrico. Kag lakton mo gid padulong. Di kwan kawe. Sulod kaskalan, anda may parkingan na mo. Diba? Kanabi, bakal-bakal ka kay 5 Enrico. Oo. Tiko may salakyan ka gani, iti mo bakal. Gani man. Wala pa man ma-impas. Pero namin yung Parao Regatta kay magluwas na kanami ka kwanbla kapinta nila kag drawing ka kay 5 Kim sa ila Parao, no? Oo, amo gina kay 5 Enrico ang trademark man sang Parao. Nga tawag na it signifies color kay 5 Rick, no? So colorful festival gid sa una gani may tawo pa nang ginakwan man lamang ginapintahan mo. Yes, sa kay 5 do pintao. Pintawo. No, pila ni ka mga kwan ka mga side lights sang dinagyang sang Parao Regatta. Oo, amo gid kay 5 Enrico. May araman na gani nga do painting competition kay 5 Rick. Classmate ko to gani isang college man kung nag-champion to nagbigan nakita ko sa post sa Facebook kay 5 Enrico, no? Yung mga painting, most of the activities. Amo gid nang more on painting. Kag nami subong kay hindi gawa mabalod kay 5 Kim. Kalmado ang dagat kay 5 Enrico. Kag namin chimpo nagsabay man ang chimpo kay 5 Enrico nga hindi man tanto kainit, hindi man tanto kaparang, hindi man, wala man sang weather disturbances sa kay 5 Rick. Oo, kay dapat kabalo ka na abi kay ang Parao, amo na magaserbi nga giya kung sa diin ka makadto kay 5 Kimo. Dapat dasig ka mag-oro adjustment, ginakwa na sila, may ginakakasa nga lubid, no? Tapos ihigot naman, kay gasuno sa direksyon sa ngangin mo. Mo gid kay 5 Rick, no, traditional way gid bala nga sailing kay 5 Enrico, like subong nga di makina na mayara na sa mga basihan man pwede kagamit kaganit subong kagamit sa mga gadgets kay 5 Enrico. Pero expect karon na mga around basi mga by at 10 or 9 or 10 AM damo na gid diri tao kay 5 Enrico. Pero so far amat naman subong damo naman gid gani sa mga
foreign nationals, kalamanan mga American, kaki-5 Enrico, nagbisita gito ang mga man bala, photographers, sila nga mga pungsod kaki-5 Rick, na na-amaze man sa mga activities natin dali. Ang manakitaan man natin sa Dinagyang Festival nga mga foreign nationals nga photographers, hasta subong diri man sila kaki-5 Enrico nga nag-cover man sa ang amo ni nga event no kaki-5 Rick. So isa man nabi kakwan ang Parao Regatta tourist event man sang syudad ta. Amo ning pinakatigula nga siling event mo. Ang Parao Regatta sa bilog sing pungsod Pilipinas. We don't know lang sa ibang singa lugar kung may amo-amo sini. Pero do kita man lang may amo sini kaki-5 kimo. Kadugay bala or long term ang pagtawag na ang celebrate ng siling event kaki-5 Enrico do imbukada pa lang isang February or middle of February kapag gayon na sila sa press conference, sina-announce ng mga series of activities. Actually, no, damo man kada adlaw kaki-5 Enrico sa pag-start pa lang sa ila opening sang tawag na Parao Regatta, damo na sa mga activities or enjoy man sa mga tao. One of the benefit man sini is mabisita ang distrito sang Arevalo kaki-5 Enrico, considering no nga isa manini siya sa pinakalayo naman ba lang nga tawag na nga distrito diri sa Iloilo City, which is Hulungdon gid kaki-5 Enrico. In this activity makita man kung ano ka anya, kung ano kanami no ang Arevalo district kag makabulik man sa turismo kag economic side man kaki-5 Enrico sa mga negosyante bisan nga baligya ka lang sa Changi kaki-5 Enrico kung may mga activities damo na sa mga mabakal, damo naman siyang mga income bala no kaki-5 Enrico nga malikom no mga negosyante diri, especially man sa mga nagabaliga sa mga seafoods, mapakita man naton, mabida man naton ang aton sila nga mga seafood cuisines, kon mga delicacies kaki-5 Enrico nga ginapadayaw gid naton diri sa syudad sang Iloilo. Salamat kig kaki-5 Kim. Para sa situational report po diri sa Patrol kaki-5 Ramelo Pale kag kaki-5 EJ Cordova. Apraman si kaki-5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Galingawan sa Iloilo. Number 1 na K5 News FM. Salamat din kay kaki-5 Kim Caluyo direkta sa ibahin sang Santo Niño Sur sa highlight sa Parao Regatta Festival 2025. Amo ning mga pa-contest no sa Parao. Naulay na ini mga kategorya may A, may B, kag may C. No, depende ini sa kalabaon sa baruto nga imo sining pasakupan mga kaki-5 no ang ining nasambit sini nga highlights no subong sa bayin sang distrito sang Arevalo. No, it's a tourism event no pang-inganyo man sa mga turista naton, mapalokal man o kung may mga dumuluong nga ti luyag man na masaksiyan kag malantaw ang ato singa Parao Regatta Festival. Wala tiyempo sa ato singa pangalagad no sa tayong mag-monitor kay Sir Rod Lumontana kay Ma'am Bings PSJ mayad-ayad gid nga aga sa inyo tanan-tanan mga kakita. Happy Sunday sa tanan. Ang iba singa mga balita kamay impormasyon mabatian sa ibang public affairs program sang K5 News FM Iloilo kag of course sa amo sini nga Facebook page mga kaki-5. Ang ato singa pagpangalagad sa saning programa ireklamo mo sa K5. Ang gadulong sa inyo sang klinika Ditex 500 sang MyTC sang D3 Bio kag suman sang klinika Ditex Coffee Mix. Sa ngalan lamang sa inyo singa regular anchorman kay kaki-5 Audrey Fuyo. Kay sa ngalan sa bilog singa puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa amon singa President kag CEO Doc Ramil Itanguy, sa amon sa nga area manager nga palangga kin taga Banwasang Pututan kaki-5 Ray Espea Umalay. Ako naman inyo lagad ang inyo kaki-5 Enrico Tupa Surita Jr. para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at